Action Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 10 na bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Sunod-sunod nga bulig pinansyal ginpanagtag sang gobyerno probinsyal. 33 kapuloyan ang gindemolish sa Urban Buena Villamonte, gintanyagan sadto nga magproseso sang relocation site suno sa BHA. 26 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation sang otoridad sa siyudad sang Bago. Yuletide season nagahilapit, kapulisan sa siyudad sa Bacolod magapabakod sang visibilidad patrol batok sa mga kawatan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag sang Malacañang legal nga i-require ang pagpabakuna kontra COVID-19 sa mga empleyado para makakuha sang Christmas bonus. Ini ang reaksyon ni Presidential Spokesman Harry Roque. May kaangtanan sa pulisa sa siyudad sang Cebu nga maghatag sang 20,000 nga Christmas bonus sa kada empleyado kung fully vaccinated kontra COVID-19 ang empleyado. Suno kay Roque, wala siya sa nakitan nga sala nga himuon mandatory ang pagbabakuna sa mga baton sang Christmas bonus bangod wala man nasaad sa layi nga gina-require ang paghatag sini. Tanan-tanan ginahimo sa gobyerno. May ara mga mando nga kung wala ka mabakunahan, hindi ka pagbatunon sa opisina. Nga para sa iban daw hindi naman amo. Isa pagid, kung hindi ka bakunado sa purpose, mahimo hindi ka makabaton ayuda. Ginpakamalaot sa pila ka sektor. Sa karon naman, kung hindi ka bakunado, hindi ka man makabaton Christmas bonus. Porte, no? Amo ining pila ka mga mando nga daw medyo hindi matulon sa iban nga sektor. Bangod, may mga empleyado ya, nga lain ang pagpati. Lain ang sikta, lain ang reliyon nga nagapate sila ya nga hindi sila ya magpabakuna. Di karon ang pagtuo sa tao. Bangod amo ng pagtuo nila, hindi mo yung pagtagaan sang Christmas bonus, daw hindi naman namo. Ang buot silingon, kampanya lang todo, alungay lang, esplikar, paatagi ang pumuluyo kag empleyado kung ano ka importante sang pagpabakuna. Basi kulang lang ina sa kuting-kuting, kulang lang sa eksplanasyon, patagi mayo. Pero kung magsiling ka, na kung hindi magpabakuna, wala Christmas bonus, daw masubo naman ina nga balita. Dapat ang Christmas bonus kung maihatag, ihatag sa tanan palariho. Pareho sang 13th month pay, ang tanan nga mga empleyado, ang mga amo kag mga employer. Ini sila ginamanduan. Wala miisa nga hindi maghatag sang 13th month pay. Ang Christmas bonus, depende naman ina sa pila ka mga kompanya. Pero kung ako personal pamangkuton, hindi dapat nga himuon nga kung hindi kaya magpabakuna, wala kaya Christmas bonus.
daw hindi naman ina makatao, kag hindi naman ina makadiyos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, kay ang tanan-tanan nga mga aga pa nagsulod sa aton diri nga buon-buon. Good morning kay Milili Oligo Tamyaw lang, Banisa Star Mayo Jinky de Alagnon, Noel Amar kag Alex Muntisa, si Ruming Estrabon Hidalanga. Morning Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, ga monitor, ga pangape. Subong man, morning man, dira kay Elvira Hilogo, morning naga-monitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Taga Barangay Granada, Charito Heights. Good morning kay Ruby Ardiente de la Luna. Good morning. Ari ka mo dia, ga monitor live. Kapita, thank you, Ged. Kay Precious Heart, good morning man. Si Precious Heart, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Bao, taga Riyadh. Kay Melvin Piñapel, good morning. Kay Richard Marayang, o kung Richard Malayang. Kay Leo Sukamo, good morning. Aga pa, ara na sila sa aton sini programa. Balikan ko kamo pagkatapos sini. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Dahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:13 na. Morning na sa bilog nga dakpanwa sa Bacolod. Aber, dugay-dugay. Pasudlon tana ang report obserbasyon sang aton patrol. Dira kay Robles Ismino. Muning lang, tamyaw ya sinanaya Ile Robles. Kay Hostino Hontiveros II, good morning, Tagabago. Kay Emily Porras Sordilia, good morning man. Kay Jimmy Latido Sr., good morning, naga-monitor live ko no. Kay Alex Puentes, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa tuntag sa kaga. Kay Toto Ryan Balues Antikira, good morning. Tamyaw ko lang Antikira, pamilya sa Ngasinda, Conchita, Barangay Kamang-Kamang, kag Balues pamilya sa Barangay Gituban, labinigid sa akong bata nga si Toto Itan Rael Antikira sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Tens Vergara Sanso, good morning man. Aber, pasudlon tang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Sir Fred, good morning sa aton pinalaga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway karon diri sa pila ka mga dalanon sa syudad sa nga Bacolod nga lalabian sa nga patrol. In general, action na Fred masyado katawhay, although may pipila kita nga mga nakitaan sa karon, especially ang aton mga kapulisan masako na sa paglibot no sa sidinya kaagahon. Ang nakita naton kagina going kami ni action na nani sa area sa may Conbala action na Fred sa may Libertad Public Market. Ang police ka libot man no, and at the same time ang pila ka mga salakyan di pasahe ang kalabanan ng pinakasentro tamo salakyan aksyon na Fred, di mo masyado makitaan sa dalanon, especially sa dalan sa Lacson, hindi mo siya makitaan sa downtown area, kundi ang kalabanan makitaan mo salakyan dira sa area sa Libertad Public Market, kilid palang daan sa may dalan sa Mabini. Even ang mga minibus, may ari man mga salakyan di pasahe, kahulat man sa mga pasahero, no?
ang iban nga halin sa area sa Magsungay, ang iban halin sa Barangay Bata, Mandalagan, ang iban pa diri action na Fred, ang halin man sa Takuling, titemprano pa nagapanindahan sining kaagahon. May pipilag yapon ka mga salakyan di pasahe nga nag-aamat-amat sa pagbiyahe man going sa area sa Mansidingan action na Fred, no? May lang iban yung mga tricycle still ara sa gihapon. Ang e-bike of course sa mga aras kilid sa dalanon, especially kung ara ka sa area sa Hernais action na Fred, tubang mismo sa Libertad Public Market plus ang iban ng mga taxis. Ara man gyapon aksyon na Fred kahulat man sang mga pasahero. Katon man ang iba naton yung mga kauturan, part man sa nga ila ining pag-exercise, especially makitaan mo sa may dalan sang Lacson aksyon na Fred, no? Ang iban diriya nag-aamat-amat naman sa pagpaninlo sang ila sining mga tagsa ka mga area of assignment, especially kung magalabay ka sa dalan sa Lacson, partikular sa barangay 18 action of Fred, matamat naman sila sa pagpaninlo sining kagahon. So in general, masyado katungkay ang dalanon sa syudad sa Bacolod. So sa aton sining mga kauturan, abiso naton, extra nga paghalong sa pagdala sang ila sini tagsa ka mga salakyan. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang live patrol with aksyon na Nani Kirao. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Lady May Gumban, good morning. Kay Leo kag Laurel Lastimoso sa Kabungahan, Silay City. Kay Joel Abansinya, good morning. Tamyaw ko na sa Libertad Barangay Mailom. Sa bayaw ko kay Ramon. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Monitor lang ko sa Moises Padilla. Si Judge Napia Mantiga Bugtaw na ni good morning. Kay Biti Lao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, good morning man. Kay Councilor Netorino, sang Don Salvador Benedicto. Sa pamilya Agustin sa Kawayan, si classmate ko Efrem Pumpirada sa Barangay Sumagda sa Merkado, good morning. Si Philip Bilyesa sang Murcia, good morning man. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pare Erning Huriliaga Bugtaw na ni. Si Ihado ko Richard kag Toto Richard sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido abe bugtaw na kag mag walking para mapagsik ang lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw,
wala ng pula, wala ng orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Ang libre nga medical check-up, libre nga consult. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na, tikang sang panahon. Shearline, tail end of frontal system ang nag-aapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Amihan ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ang siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan
bangod sa shoreline. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan aminan nasidlangan pakadto nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kagang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26. Purti na ni nga mga balita politika. Sa ikadua nga porsyon karon sa aton programa, talakayon ta pag-resign ni Basti Duterte kag Sara Duterte Carpio sa ila palangakuan. What next? Ano ang masunod? Bantayan ini. Talakayon nato ng isyo alas 6:30 sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 kay Rot Antiquinia morning kay Madam o kay Walter Agapa nagpakadto na sa palengke kag magluto para sa karinderya. Kay Eden Medina morning tamyaw ko lang kay Bimbo Arcilias sa barangay Binubuhan. Areglado, balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang, samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatabak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Bao nami man yang Manila ba? Abierto na ang sinihan dito sa Manila. Wala ton taman sa maabri ang mga sinihan dire sa siyudad sang Bacolod. Aba, 45 kaadlaw na lang Pasko na, 52 dias na lang saylo na kita sa masunod nga tuig 2022 tuig sang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na kay Pai Salvador. Good morning. Gusto ni Pai ang pag-pronounce sa ngalan mo. Kay Jinky de Alagdon, happy Wednesday ko na. Morning kay Biboy Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Oligo, Lily King, Rimar Suato Imperial, Subungman, kay Alma Oligon, kagtanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kalin sa Arizona, USA. Kay Ebileni Pamusino, good morning man. Kay Angela Galiarte gayon dato, morning. Morning sa bata, no, kay Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Libanon. Kay Inday Blasa, good morning man. Ano pagid ang mga balita? Gintap sa Bacolod Emergency Operation Center ang sangguniang kabataan para mabuligan ang syudad sa pag-inganyo sa mga pamatanon magpabakuna kontra COVID-19. Mayo man. Suno kay Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nag-committer ko na
ang iske sa pagpanguna ni SK Federation President Aisha Joy Villaflor nga ila malambot ang ila pumuluyo nga edad 12 tobtob 17 anyos. Makabulig ang iske sa master listing sa mga minor de edad sa ila na sakupan. Mayo man niya. Alin sa kabataan 12 pakadto 17 ang dapat mabakunahan para mauluumpawan man kita kag magkabalik bisan kayot na lang pagka-normal sang aton pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kay Shirlito Constantino, mayong aga lang, ari kami sumag, taga Barangay Sumag, good morning. Kay Milili Oligo, nagkapasalamat tamyaw ni Jinky Di Alagdon. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pambudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Madamo sa mga bulig pinansyal ang ginapanagtag sa gobyerno provincial paagi sa kay Governor Bong Lacson. Sa bahin sa Northern Negros, ginpangunahan sa gobernador ang pagpanagtag sa shelter assistance. Kabulig ang Provincial Social Welfare and Development Office sa balor 700,000 pesos sa 140 ka mga benepisyaryo sa syudad sang Silay kag Talisay kahapon sa aga. Magluwas ri nagpanagtagman ang gobyerno provincial sa tag 3,000 pesos kada isa sa 67 ka mga senior citizens sa Silay City para sa ila siring social pension para sa bulan sang Enero tubtob bulan sang Hunyo siring tuig 2021. May kabugosan nga 15 ka mga silay nun man nga persons with disabilities ang nagbaton sa nga taga 3,000 pesos bilang subsidy sa ceremonial turnover o po pila ka mga opisyal sang silay. Ang solo parent, halin naman sa may syudad Santa Lisay, ang ginatagaan maan sang educational assistance, balor 3,500 pesos. Sa bahin naman sang banwa sang Morsya, si Governor Lacson ang personal man nga naghatag sang 100,000 pesos nga cash assistance kag certificate of centenarian award sa 102 anyos nga si Bonifacia Catalbas. Magluwas ni ang Andrade family. Nagbaton man sang centenarian posthumous award kag 100,000 pesos nga bulig pinansyal para sa ila sining miyembro sa pamilya nga nagaedad naman sang masobra 100 nga si Concepcion Andrade sang Talisay City. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hedobaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Kay Ronnie Gordonda, good morning. Kay Otay Benedicto, tamiyayo kay Steve Madrid, Mano Cortez, Rex Birba. Topper Pulses, kag advance happy birthday kuno kay Bert Mercado, may financer sa Minnesota, USA. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Rochelle Polhencio Susana, good morning. Monitor kami di sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Aida Alunan, good morning. Si Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Kay Olive Tababa, kay Aida Alunan, tamiyaw ko si Rinaldo Alunan, Barangay Granada, taga Barangay Granada, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati Pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat Las 4:57 na. Lapit na lang. Mawagtang ang 2021 pagtapak naton sa Enero 2022 sigurado ang pilakay lunang sa politika mabatyaga na. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 kay Lindsay Ponteliano. Good morning sa pamilya Ponteliano kuno sa Tuburan, Barangay Pandanon from Surprise, Arizona. Kay Manjo Arnijo, good morning man. Kay Ana Sinuro, kay Dodge Dalida, morning. Gamonitor sa Barangay Singkang, Kapikapita. Taga Barangay Singkang, good morning gid. May lang pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo.
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
Radio Philippines Standard Time, las 5:05 na. Aber, diri kita. Yuletide season nagahilapit, kapulisan sa syudad sa Bacolod, magapabakod sang bisibilidad patrol batok sa mga kawatan. Pulis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginmanduana ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang iya nga mga pulisan nga dapat pabakuron ang Police Visibility Patrol. Ilabi na sa area sa Police Station number 1, Police Station number 2, kag Police Station number 4. Ini matapos gamat-amat man nabatsagan nga may mga kawatan naman nga nagapang-igo sa mga shoppers nga nagakanto sa mall, katulad sa salisi, pickpocket, kag shoplifting diri sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Martir, Action Fred, kinanglanon ang presensya sa atong kapulisan sa downtown area kag pila ka mga malls agon mapasiguro nga hindi makagiho ang mga kawatan nga nag-operate diri sa syudad sa Bacolod. Suro sa kay Martir, Action Fred, hindi malikawan nga nagahilapit na kita sa Yuletide season kag may mga bonuses na nga ginapanagtag sa aton nga pumuluyo ilabi na sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ginapilan man, Action Fred, ni Martir sa mga tag-iya sang malls nga maging alerto man ang ila sini mga security guard kag sa piya kabahin mangin vigilante man ang atong pumuluyo sa ila palibot agod hindi sila magbiktima sa mga kawatan nga nag-operate diri sa syudad sang Bacolod. Yes, Action Eric, amo gina, no? Kay last year, medyo nubo-nubo na kay tungod na kasagtagan gid ang pandemic. Isubong na ang commerce na nag-open naman. Ang level sa naton COVID affectation nagdubo na. So, ang mga tao, gaguluwa na. So, matamat naman, nagsaka naman, nagpangawat naman sila. Mga salisi, mga shoplifting, muna, mostly sa Station 1 and Station 2 downtown area. Sa muna ang aton cases. Step malang na, shoplifting and panamunang dam. So, patutukan na gina sa aton Station 1, Station 2, and of course, mga tagtanwagdari nila siguro we will intensify our campaign against those criminals. May warning ka, sir? May panugyan ka sa public with regards sini? Yes, of course. Oo, Action Eric, no? When you go to shopping malls o magandaan ka mo, hindi lang public or mga tao nga nag-shopping at tindahan, but also yung mga owners man sa mga tindahan, kaya balo ka mga tao da, tumigabay, masulod lang da, wala pa bukiton lang yung gamit, shoplifting, record na naman sa Station 1. Sa budlay nga daan, sa kadamo sa tao, nagagawa sa bong. So, we'll try our very best kaya ma-prevent natin nila ang mga kaso. Dapat sila yung mismo sa ng publiko, sir, mga vigilante man, hindi na pagsaling sa pulis natin, bla? Yes, Action Eric, oo, amo na. Kay hindi man tanan mabantayan at sa pulis ng downtown kat kalaba na daan, katako na daan. But sige lang, kay we will be ensuring visibility patrols para hindi naman ma-prevent tanan but mapahinay-hinay ang occurrence ng mga theft and shoplifting. Action Friend, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Director sa interview sa Aksyon Radyo. Ini nga report, ginadulong si Sakalawan sang Santol Plaza. Sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Amo na kon damo bonus halong gid kung magkadto sa mga downtown dal-ala nga gusto-gustuhan para nga hindi maginulsol basi kung masabnit sang kawatan. Good morning kay Crisilda Balindes Iman. Morning ko no, Tamyaw Yaya best friend. Happy birthday kay Cecilia Gasilo Somio sang Maaw. Oh, sige. Happy birthday kay Cecilia. Kay Jeffrey Arcoyo, Tamyaw ya. Ibalik ko no ginkuha nga bag color army. Oh, sige. Ariglado. Okay. Morning kay Utay Benedicto, Tamyaw ko kay Luis Carlos Kagrayan Alagaw sang Taco Boys, Barangay 2, Barangay 35. Dira kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning man. Kay Marlene Diaz sang Barangay Sumag, taga Sumag, good morning da. Gamonitor sa Mambulak sila'y Kagawad Timay, Kagmunit, Lobaton, alin kay Milili Oligo. Mabalik ako pagkatapos ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 323. Unang nga bula resulta 3 kag 23. Second draw 10-1. Ikadua nga bula resulta 10 kag 1. Third draw 35-14. Ikatatlo nga bula 35 kag 14. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto una kita 642. Jackpot 5,940,000. Resulta in any order 1, 22, 21, 26, 19, 16. Resulta sang 642 1, 22, 21, 26, 19 kag 16. Saylo kita 649 ang jackpot 15,840,000. Resulta in any order 21, 41, 19, 1, 8, 38. Resulta sang 649 21, 41, 19, 1, 8 kag 38. Isa naman ang milyonaryo solo nga nag-jackpot sa 649. Wow, 15 milyones gid padya ya. Instant millionaire ini siya. Saylo kita
658 bao kada kudako sang jackpot to. 284,504,617 bao maka-jackpot ka bisin lipat kiningalan mo. Resulta in any order 40, 58, 5, 18, 17, 50. Resulta sang 658, 40, 58, 5, 18, 17 kag 50. Action Radio Philippine Standard Time las 5:16 na aber morning kay Nathan Borromeo. Naga-monitor sa Barangay Panakiaw, Isabela. Tamyaw latanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela. Sitio Sulbod, Moises Padilla. Labi na gid sa Borromeo kag Hermohino family. Kay Amek 45 Garciliedo. Kay Amek TV 45 Garciliedo. Muning sa mapisan ko nga soon, Engineer Tuloy Ruiz sa Candone. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Taga Tangob na good morning. Kay Barayuga Ray. Kay Leslie Kuno Barayuga, good morning lang. Aga pa, nagamaoy. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Tia Kim Iriman, ara siya, naga-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17. May panugyan ako sa inyo. Kung anong gamito ninyo, kung may ginabatyag kamo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Madayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sa
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may Napuluyan nga gindimule sa Urban Buena, Villamonte, gintanyagan sadto nga magproseso sang relocation site suno sa BHA. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Again, pathag ni Bacolod Housing Authority Head Maria Victoria Pareñas nga 2013 pa sang gin pahawanan ang pribado nga propiedad sa may purok Herba Buena, Barangay Villamonte, Bacolod City. Damlag lang 33 ka mga puluyan ang gin demolish, Action Fred, sa lugar base man sa manos ang korte. Tulo kay Pareñas 140 tanan ka mga pamilya ang sadto nagaista sa lugar. May 65 na, Action Fred, ka pamilya ang una nga ginawardan sang lote sang BHA. Pero suno kay Pareñas sa 2019 sang may ginpatigal nga survey nga pre-qualification sa mga naapektuhan, pero wala, Action Fred, nag-apply ang 33 ka mga pamilya nga naapektuhan sang demolition kang nagbato sa korte. Tinalikdan nga Lunes suno kay Pareñas may dugang nga anom ka mga residente sang Herba Buena, Barangay Villamonte ang na-awardan man sang relocation. Sa karon, Action Fred, may dugang pa nga 7 ka mga pamilya nga residente sang lugar ang naga-apply para makakuha man sang relocation. Ang Bacolod Housing, naka-award na tanada daw mga 65 families. Tapos, amo na ang 33 na, amo na sila ang gin-file kaso sa owner nga nagbato na sila sa kaso. Amo na ang natabo nga sometime nga gin-survey na da sila, gin pre-qualify sila, wala na sila naka-apply. Dabatian si BHA Head Maria Victoria Pareñas. Sandon Plus Gold Back Action nagahat Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Aba, ang pizza 15, gapaning hamot naman pagkatapos aba, hulog na kita sa bulan sang Disyembre. Kay Imbong Jo Campo, gapangapiso pod kay Kap Bito kuno sa Maao, kay Kati Beer, good morning. Kay Stila Pailanga Cesar, good morning. Nagabugtaw, gapamati dayon sa programo. Pukawalihog si Miroy. Miroy, bugtaw ron. Kay Giselle Franco, good morning. Ari kami, ga-walking, sige, monitor sa Aksyon Radio. Thank you, Gid, sa pag-monitor. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, kasi yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DY. 5:40 na diri kita. 26 anyos nga lalaki dakop sa bypass operation sang otoridad sa siyudad Sambago. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred Dakop iniisa ka 26 anyo soltero
laborer matapos naging patigayon ng buy-bust operation dira sa Purok Pag-asa, Barangay Maaw, Syudad Sang Bago. Ang suspitsado gikilala sa kay Paul Howie Ninia. Kini siya taga Barangay Maaw man aksyon na Freda. Nakuha siya sinipoder ang napulo tanan ka head-sealed transparent plastic sachets ang ginapatihan shabu, mga drug paraphernalias, ang 500 pesos nga buy-bust money, isa ka cellphone, kag may kwarta pagid nga 928 pesos aksyon na Freda. Ang nasambit karon nga suspitsado yara na sa poder sang kapulisan kag natalana nga pagapasakaan sang kaso. Inang balita ini sa Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41. Kay AJB Lahoda, good morning. Kalabayan Eduardo Jr. Kay Dante Makilan, kay Jerome Lipana, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Doc. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sansay anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Philippine Standard Time, las 5:54. Oras ginadulong sa
Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, arestado ng 40 anyos nga babae matapos ginserbihan sa mandamiento de aresto kahapon sa Purok Bayanihan, Barangay Panago. Ini siya ang ginakilala ka Martil de Mafeles, residente sa Purok Langis sa amuman nga barangay. Sunod diri kay patrolman Pearl Hope Temporosa. Si De Mafeles ang ginaresto by virtue of warrant of arrest matapos nakabayular sang Section 5 and 11 sang RA 9165 omni ang pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Ana Celeste Bernard sang RTC Branch 42 diri sa siyudad sa Bacolod na pitsahan August 26 of 2021. Samtang sa Police Station number 7, personal nga nagpadangat sang iya sining reklamo ning 42 anyos nga lalaki matapos ginalegar ginhold up sang duha ka wala makilala nga persona kagabi sa Barangay Vista Alegre diri sa siyudad sa Bacolod. Ang tagreklamo ginkilala kay Ronald Season, residente sa siyudad sa San Carlos. Sa ligasyon ni Season, samtang nagsakay ni siya sa motorsiklo nga Mio 125, hinali na lamang ni siya ang ginbalabagan sa dalan kag ginkuha ang iya sining motorsiklo kag kwarta 1,500 pesos. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Kay Kati Berda, good morning. Oy, tamyaw ko noon ni Star Mayo ang yautod Mrs. Alvarez ang Ramilo Village, Tangob. Kag sa iya sinipakaisa sa silay sa pamilya Goles. Kay Robert Romada, good morning. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,